Kag sa numero 1 sa mga balita, Subo adlaw. Pagtimalos, ini sa karon nagdalantaw nga motibo sa PNP sa pagpatay sa ginaligar, isa ka kawatan sa reclamation area sa Bacolod City sa kahapon. Siyang ika-13 nga biktima sa pagpaniro, subong nga bulan sa Hunyo sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Dugoon nga nakita ang bangkay ni Mark De Colongon sa tungasang basurahan sa Palangka Street sa reclamation area sakop sa Barangay 8 kahapon. May pila sa liog kag dughan ng biktima nga tugas ang igo sang balas ang pusil. Suno kay Police Captain Paul Vincent Pendon, mahimo ginbalusan ang biktima sang iya mga ginkawatan. Amo na ang feedback sang community da sa may Bredco Port nga mga balay ginasulod nila, mga shop. So amo na ati sa part naman sa PNP sa pagbistigar naton, ginanantaw na mo niyang gulo ang pagtimalos mo. Galing, blurry pa subong, tagain nyo lang kami sang kayunan nga mapangitaan pa naton sang pagi. Nagwa sa ila pagpangusisa nga antes pa man natabo ang pagtiro kag pagpatay sa biktima sang wala pa makilala niya gunman, ginreklamo sang isa ka truck driver ang biktima nga among nagkuha sang iya kwarta kag sang inugplite kontani sa roro vessel. Ginsiling man sa mahimata ni De Colongon nga bisan sila ang ginakawatan man sang biktima agud may pambakal ini sang illegal nga droga. Dugay na nila nga problema da ang mga tawo nga ni isa na da si Mark sa pagkawatay sang pagsaka sang truck tapos manguha sang mga gamit sang truck drivers. Even though may munagli nga crime, why man talaga pabaya sa area sang Bredco. Galoy kalibot lang ng patrol naton da. Mas standby na da sila. In fact, dugay-dugay sang nasundan ang pinatsanay da sa Bredco Port kay may ara na tada ang ginmutan nga mga pulis. Naka-standby na da ang SWAT naton. Mga alas 3 ang hapon sa mabatian sa mga residente sa lugar ang mga lupok sang pusil. Mismo ang tiyo sang biktimang nagkilala sa iya. May na-recover man nga empty shells and caliber 45 pistol sa crime scene. Si De Colongon ang ika-13 na nga biktima sang pagpaniro sa syudad humalin sang Hunyo 1. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.